Sa iban pa nga balita, presyo sang gatong posible nga may pagnubo pa sa masunod nga semana sunod sa Department of Energy. Mga motorista nagahirit pagid sang mas dako nga rollback. Si Kim Salinas nakatutok live sa Magdalo, La Paz, Iloilo City. Kim? Dirt Davao sa cash relief assistance dako nga bulig para sa mga motorista kung magnubo ang presyo sa gatong galiila ginakalipay ang ginapaabot nga oil price rollback sa masunod nga semana. Suno kay Energy Secretary Sharon Garin, 5 ka adlaw antes ipatuman ang bagong nga presyo anay isang gatong, ang ginakalculate sang DOE agud mahibuluan kung maga-rollback o kon price hike. Sa sulod pa lang sang 3 ka adlaw, makita na ang pagnubo sang presyo sa world market. Pero yung 3 araw na yon, medyo nag-steady yung presyo na mababa. So hopefully hindi na siya umakyat today at bukas. Base sa oil industry sources, 13 to 15 pesos ang iganubo sa presyo sang diesel. 1 peso to 2 pesos naman sa gasolina. Kung sa 200 pesos lang ang budget sa mga tricycle driver nga sa Daynel, kag Eugenio sa gatong para sa sakadlaw nga pagbiyahe, subong nagdoble na. Mayata na kung ano kaya hanggang ang kita naman solong sa gasolina mo. Mas bintay, pabor na sa hamon ng mga driver. Ang mga importante, balik sa normal para nga balik man ang pamasahe sa normal. Nagapasalamat naman ang taxi driver nga si Naldo bangod hindi na kuno ini masort kung madayon ang rollback. Mayugid nga balitay, tani tuloy-tuloy na para nga magmagaan man balang pagbiyahe namon kay kamargi ka tama. Samtang nagsugod na ang pagpanghatag sang 5,000 pesos nga cash relief assistance sa 47,000 ka tricycle drivers sa mga kabanwahanan sa Western Visayas. Isa sa mga masobra 2,000 ka driver sa payout venue sa Barotac Nuevo, si John nga nagikan sa Banwa sa Dumangas. Akada ko man sa mga pamilya namon, bakal kami gasolina, makabakal kami sa sulod balay namon. We target na by next week hanggang Thursday lang payout. Kasi ma-start naman din kami sa other sector, PUG, and daw pa sektor nga waiting. Samtang 450 naman ka mangunguma kag manupang isda sa Iloilo City ang nakabaton sang 2,325 pesos nga presidential assistance subong adlaw. Sunod sa Department of Agriculture 6, 329,000 ka rice and corn farmers, 12,500 nga sugarcane farmers, kag 38,000 naman ka manupang isda ang target mahatagan sa assistance sa Western Visayas antes matapos ang Abril. Dirt nagpasalig ang Department of Energy sang tub-tub 50 kadlaw kon tub-tub bulan sang Mayo kag Hunyo ang supply sang diesel pati man ang supply sang LPG sa pungsod. Dirt. Madamo gid nga salamat sa detalye, Kim Salinas.